Gin-appoint bilang panibago nga 3rd Infantry Division Commander si Major General Benedict Arevalo sa ginhiwat nga change of command ceremony subong adlaw. Nahibaluan nga nagtalo si Arevalo kay Brigadier General Noel Baloyan nga nagserbe bilang acting division commander matapos ang mandatory retirement ni Major General Eric Vinoya sang nagligad nga Setyembre 6. Samtang magabalik naman si Baloyan bilang assistant division commander. Sa assumption speech ni Major General Arevalo, iya ginpasiguro sa tanan nga tropa sang 3rd ID nga iya tatapon kag pagatindugan ang iya ginsumpaan nga responsibilidad kag obligasyon bilang isa ka commander. Antes niya ginbaton ang posisyon bilang 3rd ID commander si Arevalo, ang anay Deputy Chief of Staff for Civil Military Operations, J7, sang Armed Forces of the Philippines. Ginumpisa niya ang iya military career sa 3rd ID bilang Tactical Officer sang 3rd Division Training Unit. Humalin October 16, 1990, tubtob February 16, 1991. Siya man ang nagserbi bilang Delta Company Executive Officer, Delta Platoon Leader, kag Delta Company sang defunct 71st Infantry Battalion, 3ID sang tuig 1990. Siya man ang nangin commander sang 303rd kag 301st Infantry Brigade sa Negros Island, sa diin ginkilala ini sa mga matalom niya nga tinaga batok sa mga katapo sang New People's Army. Si Major General Arevalo ang nakabaton sa nagkalain-lain nga military awards kag decorations, kaangay sang Distinguished Service Star, Bronze Cross Medals, Silver Wing Medal, Long Service Medal, Anti-Dis Campaign Medals, and ribbons kag numerous military merit. Kag naggraduar si Major General Arevalo sa nanari-sari nga military schools kag trainings, lunsay, local kag abroad. Kaangay sang Platoon Leader Course, SOT Training Course, Marksmanship Training Course, Basic Airborne Course, Intel Officer Course, Infantry Officer Basic Course, Infantry Officer Advanced Course, kag Preparatory Course ukon language. Si Arevalo ang nagtapos ang iya command kag General Staff Course sa CGSE Indonesia, kag miyembro man ini sang PMA class. Kag amuyad to ang mga Army report nga natipon sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Frey nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera!